The preceding program was paid broadcast. Any ideas, comments, and opinion expressed by the program hosts do not necessarily reflect the views and opinion of the station. The program and its producers are not affiliated with the station. Sa pag-atubang naton sang aton Semana Santa sa sining nga tuig, kabay nga tugutan naton ang pulong sa Ginoo nga maggiya, magapangulo, kag magatuytoy sa aton sa kamatuoran na tuhoy sa pag-antos, kamatayon, kag pagbanaw sang aton Ginoo sa Kristo sa tinutuyo nga matubos kita gikan sa aton nga makasalanan. Gani pagigupod kamo sa akon kay sa sulod sining 30 ka minutos aton pagapamlanduan sa pulong sa Ginoo ang kamatuoran na tuhoy sa luyo sang krus sang aton Ginoong Hesus. Diri sa aton palatuntunan sa kanginan, tinapay sang kabuhi. Ang dinalan sa kasulatan sa aton sining nga adlaw makita sa mga salmo, sa Salmo 1. Kag akon pagabasahon ang versikulo 1 kag 2. Ang pulong sa Dios nagpahayag sa aton sa Salmo 1, versikulo 1 kag 2, bulahan ang tawo nga wala nagalakat sa laygay sang malauton, ukon nagatindog sa dalanon sang makasasala, ukon nagalingkod sa lingkuran sang mga mayubiton, kundi ang iya kawilihan yara sa kasuguan sang Ginoo. Kag sa iya kasuguan, nagapamanandong siya sa adlaw kag gabi. Nga kalantahon nga ginpamatian naton, ginatiguluan niya to beneath the cross of Jesus. Sa pagkamatuod, kunyara kita sa luyo sang cross sang aton Ginoo sa Kristo. May dako ang kalinong, kag may dako kita nga kalipay kag kasiguruhan. Kay nga man, subong sa ginlarawan sa sini nga kalantahon, daw katulad ini sang puluyan nga yara sa kamingawan, kag subong man kapahuayan sa dalanon. Katahom sa sini balang kamatuuran nga gintudlo sa sini nga kalantahon para sa aton, ila binagid kung ano ang cross sang aton Ginoo sa Kristo sa kabuhi naton bilang mga tinubos. Sa tunga sang kagamo sa sini nga kalibutan, sa tunga sang mga butang, mga gumuntang nga aton nga maatubang sa matag adlaw, may ara kita kalinong. Kay nga man, siya amo ang naghatag sa aton sang kasiguruhan nga anuman ang nagakahitabo sa aton subong, sa unhan yara ang aton paglaom, nga ang kalinong, ang pagidait, kag ang kapuhayan ihatag niya sa imo kag sakon. Kay nga aman, amo ini ang dulot sang krus ni Kristo Jesus sa imo kag sakon. May ara kita kalinong sa tunga sang aton niya Dios kag sa aton. Kag tungod sini makapayag man kita sang kalinong sa tunga sang aton niya isig kapareho. So katahom sa sini kalantahon kay ang ini nga kalantahon naghatag sa imo kag sakon sang dako nga kasiguruhan sa aton nga pagpangabuhi beneath the cross of Jesus. Na bag-o kita magpadayon sa pagtuon sa pulong sa Ginoo kung may mga kauturan kita nga nagapakig-upod sa aton nga broadcast kag wala pa ikaw sing kopya sa Biblia o kung may handom ikaw nga makabaton sa bag-o nga kopya sa aton nga Biblia, may ari kita diri nga ginapanghatag sa libre lang. So kung may handom kamo sini nga makabaton, pwede ninyo i-text ang inyo kompleto nga pangalan kag address sa akon nga cell number kay tinghuan naton nga mapadalaan gid kamo. Ang akon cell number 0917-1880-832. Kag subong man, kung may butang kamo nga pasalamatan ayhan o kung pamangkot
o kung ano man nga gusto ninyo nga ipabutyag diri sa amon. Malipay gid kami nga makabasa sang mga text messages ninyo. Nagapasalamat gid kita kay may mga kauturan kita nga didto sa Sultan Kudarat nga matutom gid kag maukod sa pagpadayon sa pag-text sa aton. Kag subong man may mga kauturan man kita nga digto sa Kulasi Antique. Nagapasalamat kita nga ang broadcast naton nagalabot sa sina nga duog kag gapasalamat kita nga matutom ang pagigupod sa isa naton digto ka utod. Kag subong man gusto man namon nga makabati man sa inyo paagi sa pagpadala ninyo sa text messages diri sa amon. So gin-encourage gid namon kamo kung may tion kamo pwede gid kamo nga maka-text sa amon diri. Salawat ang ako niya cell number 0917-1880-832 na magapadayon kita sa pagtuon naton sa pulong sa aton na Ginoo kag ang aton diri nga ginatun-an subong amo ang aton ni series Beneath the Cross of Jesus. Kag nagapamalandong kita, nagatuon kita sang nagakasari-sari nga mga pulong nga ginagamit sang Biblia nga paagi sini maaman naton ang aton kugalingon sa pagsugata sa aton Ginoo, ilabi na gid sa paghiwat naton sang aton nga Semana Santa o kon sa aton Holy Week o kon Passion Week naton sa sini nga tuig. Akon nga madumduman sa magliligad nga matinuig nga may ara nga sini no nga ginatiguluhan The Passion of the Christ. Kag taman agin kuha ang pulong nga Passion Week. Ang butsilingon gali isang pulong nga pasyon, hindi lang inigali nga taman bala kakusog nga balatsyagon passion, kundi ang pulong gali nga passion nagikan ini siya sa isa ka Latin nga lingwahe nga butsilingon sini suffering, ang pag-antos. Kaya kung aton nga ng taon, amo ini ang culmination, amo ini ang putok-putukan sang pag-antos sang aton Ginoong Hesukristo. Amo ini ang naulihi nga semana sang iya nga pag-antos agod nga mahimpit ang iya nga pagtubos sa imo kag sa akon gikan sa aton nga makasalanan. Naunay baluan naton nga ang bilog nga kabuhi sa aton Ginoong Hesukristo nag-antos siya. Amo ina nga kon aton nga lang taon sa Biblia gintawag siya tawo sang kalisod, man of sorrow. Kay nga man nag-antos siya. Iya na batyagan kag nakita ang halit sa sala sa tawo. Kag ang ini nga pag-antos niya nag-abot ini sa putok-putukan sa tion sang iya nga paghalad sang iya kabuhi didto sa cross sa Kalbaryo. Ang kamatayon sa cross sa aton nga natun-an, hindi ato maayo nga klase sang kamatayon. Kung may isa pa ka ginatog naton pinakamasakit, kag subong man pinakamakahuluya, kag subong man pinakalaway nga sayi sang kamatayon, amo ang kamatayon sa cross, crucifixion. Apang amo ina ang gingamit sang Ginoo agod ikaw kag ako matubos kita gikan sa aton nga makasalanan. Amo na nga may isa ka managbalibla katawom sa ginambal niya. Sang gintuga sang Dios ang kalibutan, wala siya sang may ginhimo kun hindi magsambit sang pulong. Sa piyakabahin sang gintubos niya ang tawo gikan sa iya nga makasalanan, ang bayad sini amo ang kamatayon sang iya
nga anak. Di kon aton balangalang taon sa pulong sa Ginoo, makita naton amo ina kamalahalon ang kamatayon sang Dios para sa imo kag para sa akon nga mga tinubos niya. Amo ina nga kung nakita naton ang bili sang sala nga ginhimo naton agud nga mapatawad kita, marealisar naton kung ano ang halit sang sala kag subong man nga dapat nga magtalikod kita kag magsikway sang sala. Amo ina ang bili sang ginatawag naton sala nga ginhimo sang tawo. Kag tungod sini nagapasalamat kita ngayara ang aton Ginoong Kristo nga nagtubos sa aton gikan sa sina nga kaimtangan naton. Na sa sini nga pagtuon naton sa pulong sa Ginoo, ang tanaon naton nga pulong ining pulong diri nga meditation. Blessed is the man kag ginambala diri sa aton no ang pagabulahan sang tawo kag pagkatapos na ano ang ginambal niya. His delight is in the law of the Lord, and in His law doth he meditate day and night. Meditation, ang pagpamalandong. Kung lang taon bala nato, no? Ining ginatawag naton korisma, ining ginatawag naton balaan niya simana. Masami ang ato niya pagpananaw sini, amo ini ang tion nga magsikway kita sang mga pagkaon, nagapuasa kita. Amo ining tion nga magbutang kita sang abo, ukon amo ni tion nga magadto kita sa simbahan, ukon amo ining tion nga magpaway kita gikan sa aton nga trabaho. Pero kung aton nga naton sa pulong sa Ginoo, the Passion Week is more than that. It is a time for meditation. Tion ini para nga magpamalandong kita. Now, wala ini nagapakita nga wala kita nagapamalandong ya kung sa iban nga sinimana o kung inadlaw sang tuig. Kung hindi nga hatagan naton sing dako gid tion nga makapahimuyong kita kag makatuon, makapamalandong kita kag makapangamuyo kita. Kay amo ini ang pinasahi nga tion nga sa liwat aton nga mahanduraw liwat sing labas ang pagantos kamatayon kag pagkabanhaw sang aton Ginoong Kristo. No, ining pulong balang meditation. Kung kaisang aton niya pananaw sini bala no, sang pamatanon pa ako, high schooler, magambal kita sang pulong nga meditation. Ang akon diyon nga madumduman, inando isa bala ka mungha, no? Isa ka Shaolin monk, kag anong ginobra niya, naga-ikis ang iya nga paa dira, tapos nagatapikay ang palad sang iya kamot, kag nagapiyong, kag daw may ginahambal. Amo na ang pananaw ko sang pulong nga meditation. Pero kung aton gili nga lantahon sa pulong sa Ginoo, labaw pa dira ang ginatawag naton meditation. Kaya na magpahimuyong ka lang. Kaya kung lantahon niya naton sa Biblia, masapuan naton nga kinanglanon gid naton nga magpamalandong. Apang pamangkot paano kita magpamalandong. Now, sa ginambal naton, maayo man nga kadaaga antes kita mag diretso sa aton yang matag-adlaw nga bulaton, pagkabugtaw naton magabasa kita anay dra sang pila ka dinalan sa Biblia, pagkatapos makapangamuyo kita pila ka minutos, kag pagkatapos na ti mabugtaw na kita kag magtig-ang ayan o kung magpreparar pamahaw o kung nagpaligo o kung ano dira, maayo man na. Pero labaw pagidra ang pulong gali nga meditation. Labaw pagidra ang pulong nga pagpamalandong.
Kung lang taon naton sa pulong sa Dios, makita naton nga ginamanduan gid kita sa Ginoo nga magpamalandong. Kung madumduman niyo pa si Joshua sang iya nga pagtalos sa kay Moses bilang pangulo sang katawhan sang Dios sang Israel. Isa ka butang nga gintugyan sang Ginoo sa iya amo ang kasulatan sang kasuguan, the book of the law. Kag ano ginambal sang Dios sa kay Joshua dra sa Joshua chapter 1 verse 8, ining tulunan sang kasuguan hindi magbulag sa imo baba kundi magpamalandong ka. Ara naman inang apulong, magpamalandong ka sa iya sa adlaw kagabi agud nga makabantay ka sa paghimo suno sa tanan nga nasulat sa sini. Kay niyan mapabugana mo ang imo dalanon, kag niyan may maayo ka nga kauswagan. Now kung lang taon naton sa sini nga dinalan sa kasulatan ang ginpahayag diri san Dios sa kay Joshua. Joshua, keep this book of the law. It should be always on your lips. Meditate on it day and night, sa adlaw kang sa gabi, and do everything that is written in it, and the Lord will prosper you, and He will make you a successful person. So, kung aton nga lang taon ng ini nga dinalan sang kasulatan, nagatudlo ini sa aton sang isa kadako nga butang nga dapat naton himuon kung gusto naton nga mangin mauswagon ang aton nga pagpangabuhi kag subong man nga may ara sang kabuganaan. Kag amo ini ang pagtuon, pagpamalandong sa pulong sang Ginoo. Di kon aton niya lang taon sa aton niya passage of the day sa Psalm 1. Dra naton makita sa sina nga dinalan sa kasulatan kung ano ka-importante ang ginatawag naton pagpamalandong. Kaya nga man, suno sa sini nga dinalan sa kasulatan, masapuan naton nga ang tawo nga bulahan nagapamalandong sa pulong sa Dios sa adlaw kagabi. Na ining pulong bala nga adlaw kagabi, hindi nibot silingon nga sa aga ka lang mapamalandong tapos kalipatan mo ang napamalandungan mo sang aga. Tapos pamalandong ka naman sa gabi, gamay nga panguna-una dra, pagkatapos na alipatan mo kay matulog ka na. Hindi amo sinaambot silingon sang day and night diri. Ang pulong dirgili nga day and night kung sa aton pa from sunrise to sunset meditate upon the word of God. Di ko na nga aton niya panuna nga ang pagpamalandong dapat magbasa gid ti anong matabo. Halin sa agas ta sapon, basa lang kita nga basa, hindi na kita mag-ubra, hindi na kita mag-eskwela, hindi na kita magadto sa aton nga opisina. Kaya kung aton niya lang taon, ang pagpamalandong labaw pa sa pagbasa sa pulong sa Dios. Amo na makita naton karon sa pagtuon naton sa sini nga pulong nga ginatog naton diri meditation. Now, balik kita sa Psalm 1. Ano dira ang laygay sa imo kag sa akon? Ang tawo nga nagapamalandong sa pulong sa Ginoo, bulahan siya kay nga aman, nagalikaw siya sa mga malaot nga mga butang. Sa piyakabahin ang katahom diri kay mangin kaangay siya. Sa isa ka kahoy nga natanom sa ubay sang kasulgan sang tubig. No ining pulong baladri nga rivers of water. Ang isa sa mga larawan nga gusto diri ipatagli sa Biblia sa aton. Naibaluan naton nga ang Israel disyerto. Mga 70 to 75% disyerto ang Israel. Ti ano ini ang pulo nga rivers of water. Kay kun aton balaya nga lang taon abi naton inang may suba tapos ara da siya sa kilid sa suba nga
iyang makuha ang tubig kag subong man ang kaayosang duta. Tiwala iya sa madamo nga suba ang Israel. Anong but silingon sang rivers of water ang ginambal diri sa Bible sa aton? No, masami ang paglarawan diri sa puno sa Ginoo sa aton amo sini. Do katulad sa duwa ka bukid, no? Nga nagatambianay sila nga duwa. Di kun mag-ulan diin magatiner ang tubig. Masami pag-abot niya sa ibabaw sa bukid, maga ilig ina siya, panaog. Kag pagkatapos sina, magatabo na siya sa pinaka manubo nga bahin sang duwa ka bukid nga sa diin nagtabo sila. Kag amo ina ang pulo nga rivers of waters. Dra nagaagi ang tubig. Kag dra natanom ang ina nga kahoy. Kag nagatubo siya. Nga kung sa aton pa, kung mag-ulan, atong mga kahoy nga ara sa kilid, no? O kung sa banglid ayhan, o kung sa ibabaw sang bukid, makabaton man sa tubig, pero tamaan na kagamay. Pero ang kahoy nga yara sa nasulgan nga bahin, anong matabo? Madamo gidya nga ulan ang iya nga mabaton. Di sa espiritu naton niya pagkabuhi, butang naton ang aton kaugalingon sa isa ka duog nga kon magpakamay Ginoo mabaton gid naton. Amoy na nga pamangkot bala ko ka isa, no? May kinalain gid sa isa ka Kristohanon nga nagabasa sa Biblia kag sa isa nga wala nagabasa sa Biblia. May kinalain gid sa isa ka Kristohanon nga simba kon Domingo sang kaagahon, sa isa ka Kristohanon nga wala iya nagasimba kay naga-outing kon Domingo kay amula na ang tion nila sa ila kuno nga pamilya. May ara gid ayhan nya kinalain, may ara gid ayhan nya pagpakamayo nga nabaton ang isa pero wala mabaton sa isa. Of course may ara gid. Kay nga man ginbutang niyang iya kaugalingon sa isa ka kahimtangan niya sa diin kung magpakamay Ginoo mabaton niya gid. Amo man ina ang ginatudlo sa sininga dinalan sa kasulatan sa aton. Ikaw kag ako kinahanglan naton magpamanadong sa pulong sa Ginoo. Kay nga man dra ginapaulan sang Ginoo ang iya nga pagpakamayo. Dra siya nagapakigambal sa aton sang klaro. Of course, nagapakigambal man sa aton sa mga sirkumstansya. Sa aton ng panghuna sa iba niya tawo. Pero mas klaro ang pagpagihambal sa Ginoo sa imo kag sa akon paagi sa iya bala niya pulong. That's why we need to meditate upon the Word of God. Kag sa sini nga Semana Santa, kinanglanon gid naton nga magpamalandong sa pulong sa Dios. Tun-an naton ang pulong sa Ginoo. Ligum-ligumon naton ang kamatuoran niya aton niya natun-an. Kaya hindi lamang amo sila. Aton niya isay-isay ang natun-an naton. Kinanglanon gid nga ma-share naton. Mahambal naton, masaysay naton sa aton kabataan, sa aton ayhan niya bana o kung sa aton niya asawa. Kay paagi sini, mas maintindihan pagid kag magapabilin ang kamatuoran sa aton tigipuson. Kag amo ina ang matudtuod nga pagpamalandong. Gani kabay pa nga sa sini nga semana, samtang nagaselebrar kita sang Holy Week, Passion Week, Semana Santa, kabay pa tion ini nga magpamalandong kag magtuon kita sa pulong sang Dios. Kay dra ang Ginoo nagpahambal sa aton, kag dra siya nagapaulan sa iya pagpakamayo. Kag may katulad kita sa isa kahoy, ngayara sa nasulgan sang tubig. Amo ini ang aton nga leksyon sa sini nga adlaw. Sa madason naman ni broadcast, ini ang unyabyan, alagad sa kanginan, Pastor Neil Vilches, ang Ginoo magapakamaayo sa inyo.